handa na ang House Prosecution Panel sa pagpresentar sa mga ebidensya may kang tanan sa kontrobersyal nga 612.5 million pesos nga confidential funds ni Vice President Sara Duterte. Hininang mangin sentro sang pagbalik sa impeachment trial sa Senado subong nga Miyerkules, Hulyo 29. Sunod kay Representative Joel Chua nga amo ang House Prosecutor nga naghauyat sang first article of impeachment. Iplastar na sa impeachment court ang mga dokumento, mga testigo kay iban pang ebidensya agon makita sa publiko ang basehan sang principal charges batok sa Vice Presidente. Ang unang article nag-akusar kay Duterte sang misuse o kung hindi nagkakaigo nga paggamit sang confidential funds samtang nagaserbe bilang Vice Presidente kag tiglikom sang Department of Education. Lakip sa unang mga testigo nga duwa kanay o kunang duwa kanay branch manager sang Land Bank of the Philippines nga maghatag sang testimonya kaangod sa pagproseso, dokumentasyon kag pag-withdraw sang nasambit nga pondo. Ini Amozanday, Violeta Constantine halin sa Boulevard Branch kag Nenita Camposano nga halin naman sa DepEd Branch. Si Chua Amuman ang nangin chairman sa House Committee on Good Government and Public Accountability nga nagpatigayon sa investigasyon sa confidential funds ni Duterte sang 2024. Dito nga komitiba na bulgar ang mga irregularidad sa acknowledgement receipts kangay sa mga pangalan nga wala sang identity sa government records kangay kay Mary Grace Piatos.